sa aton malabutan sa aton man pagpangalagad sa sini nga hapon magluwas diri sa Dakban Wasang Bacolod probinsya sa Negros Occidental kag mga kaiping naton nga mga kaislahanan sa isla sang Guimaras, of course, kag naman sa isla sang Panay sa apat man ka mga probinsya. Ang aton man paghalong pero ti kabalo kita nga diri iya sa Negros Occidental kag Dakban Wasang Bacolod mataga sa gihapon ang kaso sa COVID-19. So extra careful sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa nahambalan ni Tita Wilma ang aton mga health protocols sa kinahanglan himuon gid naton ina kag indi gid kita hindi gid kita iya magpabaya kaysa nahambal na naton kabudlay gid magsalig siling ano ganito we siling paano ikaw? Nagkapabakuna ikaw? Bisan fully vaccinated ikaw? Sa nambal na natin kinanglan sa gihapon ang paghalong. No? Sa aton mga kauturan subong, sorry gid, sa mga kauturan naton subong nga halong kag sa mga kauturan naton nga apektado sining pandemic nga aton ginapangatubang, kinahanglan no, magpakaisog lamang kita. Padayon lamang kita. Padayon kita, kay kinahanglan bisan paano na maninguha kita. Hindi kita yung magpadaog sinakay nga hindi tanay nga daan makita. Kay sa iba naman naton dira nga mga kauturan ba do nagapagusto nagidlang isang pakadto pakare. Kinahanglan man ninyo ang paghalong sa nahambal na ni Tita Wilma, hindi gid kita magsalig kay aton kaaway hindi naton makita. Kung magwa ka mo ang inyo face mask, face shield sa gihapon magdalagid hindi gid magsalig. Para in kaso por kaso kung may kaladtuan ka mo, sulod ka mo sa mga malls, may baklon ka mo sa butika, or diin man nga damo tawo, may protection kita. Kag-i-observe ginito ng social distancing. Importante, gidi na kaayo titawe. Kag, yung pabakuna, no? Pabakuna ang dapat magpabakuna kay kinahanglanon gid na. Anyway, Tita Wilma, madasig ang aton sinidalagan sang aton sininga orasan, gani relax lang kamo dira sa nambal na naton ang aton anay weather update sa siniing hapon. Halin man sa aton Weather Bureau ang pag-asa. Di na si Maring Tawe, ano na ang updates ng aton sa ni Weather Bureau. Mas pa iya nga, mas pa nga nagbaskog ang puwersa ni Bagyo Maring. Sometimes siya iyang nagahulag panakatundan sa bahin sang Babuyan Islands. Amo na sa latest updates ng pag-asa, kag magluwas man sina Titawe. Diba, suno sa iton sa ni pag-asa na si Platan, ang sentro sang mata, sang severe, kintawag na ni siya mga severe tropical storm Maring, nga yara iya sa 240 kilometro sidlangan, nga bahin sang Apari, Cagayan. Kaina, mga alas 10 sining aga. Kaya magluwas man sina ang puwersa, ang puwersa nga ginaangko ni Maring, nagalabot sa 95 km per hora malapit man sa sentro. Ang pagmadlos naman titiwe. Ang pagmadlos sang iya siniginaangkon nga hangin 115 km per hora. Ang direksyon panakatundan kag ang kada sigon niya 15 km per hora. Kaga karon nga adlaw sunuban sa pag-asa kasarangan tubtub mabaskog nga pagbubo sang ulan, no? May mga tion, no? Mabaskog nga pagbubo sang ulan sa bahin sang Batanes, sa Cagayan, kalakip na Babuyan Islands, ang Cordillera Administrative Region kag Ilocos Region. Kag yes, Tita Wilma, sa Cagayan Valley na kasarangan na man kasarangan nga mga pagulan-ulan pero may mga tiniun man nga nagabubo ang mabaskog nga ulan sa Central Luzon kag iban nga bahin sang Cagayan Valley. Kag may posibilidad man lapta-lapta nga pagbabaha, na paglandslides sa mga lugar nga highly susceptible na sa mga among sinaga mga hitabo. Inabasi man sa hazard map nga makita naton. Kabot silingon inaara bilang mga lugar nga na-mention naton nga maara sa manubo iya nga bahin. Na tikon mga manubo gani bot silingon kuan gina prone gina sa mga pagbaha-baha, di ba? Yes, Tita Wilma. Kag
Magluwas sina may ginbatak naman nga tropical cyclone wind signals ang pag-asa. Signal number 2 sa siyam ka mga lugar. Batanes, kalakip na dirang Babuyan Islands. Aminhan nga bahin sang Isabela na sa may Apayao sa Kalinga, sa Mountain Province, sa Abra, sa Ilocos Norte, kag Ilocos Sur, kag mabatsyagan o kung mabatsyagan naman ang mga makahalalit nga puwersa sang mabaskog nga hangin tugas sang bagyo sa amo yang mga lugar within 24 hours. Kag may ara man just sa sobra ka mga lugar ang ginpaidalom sa storm signal number 1. Hindi na makuan ka damo sa ila mo. So sa sinaman nga mga lugar, mabatsyagan or ila man gina-experience sa karon ang mabaskog nga dapya sang hangin. Sa sulod naman sa 36 oras tituod kinman kay bisan sa aton na bisan sa aton diri gani bisan masanag ang kalangitan, medyo magalumon ang aton kalangitan, pero ang dapya balas ang hangin kakakibot ka na amo inang dere sa aton sa Western Visayas lakip na aton probinsya sang Negros Occidental kay gagdag panuwas ang Bacolod magalumon, may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob sa pila man kabahin ina tungod man sa tropical storm Maring kag tungod man sa southwest monsoon amo na nga do kanami lang ibarikutot, diba? Okay. Ang ato naman baybayon kasarangan tubtub may ara man pagbaskog ang dapya sang mga balon. Taom, sini nga hapon alas 2:28, ang hunas naman tawe alas 2:23 kaina, nasang aga. Kag si Haring Adlaw, aga pa, nagpakita alas 5:33, magatunod naman siya karon sa hapon, alas 5:29. Temperatura, or ang aton sa na temperature range, halin sa 25 to 30 degrees Celsius. Kag diri man sa aton, sa Bacolod, sa Siningation, aton mabatsyagan ang temperatura nga 28 degrees Celsius. Okay, alauna 52 na Action Radio Philippine Standard Time. Pero Tita Wilma, sa iluwan na ito na impila man natin ka mga updates sa karon iya nga adlaw. Kay nga liwat angot ni sa bagulang ni tapos to nga filing sang mga certificate of candidacy after na di blagin umpisahan naman ang registration at liwat naman nga nagabukas ina karon nga adlaw, nagahatag sang serbisyo sa karon ang mga registration centers kag talitepan sang Commission on Elections para sa pagbato naman sang applications for voters registration. Di hasta sano sa mga nagapamangkot, sugod subong hasta ina October 30. Kay ti sa aton man madumduman, ginaprubahan ina sang Comelec and Bank ang extension for registration starting October 11 to 30. Matapos ang pinawagan sa nagkalain-lain nga sektor kag mismo man sa aton sini Kongreso. Wala man sang voters registration, tandaan ha, wala na ya adlaw nga Sabado kag Domingo, wala rehistrasyon. Magluwas gid lamang sa Oktubre 30. Sabado na mo, magluwas gid lamang sa Oktubre 30 kay adlaw ina iya nga Sabado kay last day of registration. Pero siguro naman sang Comelec nga tanan nga sa isang registration services pariyo sang pagbuhi sang mga liwat pagpa-activate ninyo sang inyo sinarehistro nga na-deactivate, yes, batuno nila ina. Kag ang original nga deadline para sa voters registration period sa September 30 gid lamang. Ha? Tandaan nyo ina. Kag since nga natapos na ang filings ng COC, at ang ato naman Commission on Elections, nagsugod naman sa pag-screen, sa pag-screen or pagsala sa mga kandidato nga nag-submit sang ila sa mga COC or Certificate of Candidacy para sa May 9, 2022 national and local elections. Kasunod man nga nagtapos ina, as mentioned ni Tita We, last Friday. Kag base naman sa data nga ginpagwa sang Comelec umpisa October 1, tub-tub 8, di ba naglabot pila to 97 ang kadamuon sa mga kandidato nga nag-submit sang ila sini kandidatura sa pagka-presidente
May ara man 29 sa pagka-vice presidente kag 176 naman sa pagka-senador kag may ara man mga part list nga naglabot sa 270 amo inang mga nag-submit sang ila sini application. Pero ang hambal naman sa eton sa ni spokesman from COMELEC nga si James Jimenez, sila niya kinahanglan inatanan nga mga applications mag-aagi sa process or proseso na ina mga kandidato nga ina para masiguro nga hindi bala sila nuisance candidate o kung hindi sila bala naton makabi nga pangsamong lang na or panabad-sabad na mga klase ng mga kandidato no antes sila pahinugutan nga magpapili iya sa maabot nga election. Pero hambal naman ni Jimenez, maging siguro siya mo may nagkalain-lain nga mga pamaagi ang COMELEC para nga matumod kag mahibaluan gid kung bala may ara gid legitimate intention ang isa ka kandidato nga magapapili for election. Kag kalakip na dira ang iya sini nga campaign strategy, ang iya man nga plataporma kag iban pagyanan kag ginapaabot man niya so no, siya nga sa Disyembre ila na ma-finalize ang listan sa mga kandidato para iya sa masunod nga election. Kag una naman nga ginhambal sa COMELEC nga ila naging tala na November 15 deadline para sa substitution sa mga kandidato nga ina kag isa sa mga ginabantayan nila ina sa karon. No, ang pag-substitute kung ang pagtalos bala. Pero angot sina may pahinumdum sa gihapon. Wala kinamatarong nga mag-substitute ang mga kandidato nga wala partido o kun mga independent candidates na. Okay? Sa pihak naman nga bahin ariyo nakayuhum-yuhum gid si tawe. Mga kabataan, nami, ginakay makayuhom, ginaslam, tindog bla ni dali lang gid may problema, ko sa akong punungkuan. Hindi ko gid mapapanaog. Tama kataas. Okay, okay, sa mga kabataan, ariyo, tindog na gid lang ko. Pagwa, may posibilidad ka mo, nga pahanugutan ka mo sang atong sinigobyerno, nga makagwa sa panahon sang Pasko. Sinong nagpabutyag sina? Ang aton Department of Health. Pamati, hindi pa nabala approve. Kung madayon ang madayon o kung sige-sige na ang pagnubo sang COVID-19 cases sa aton pungsod. Kinanglan suno iya sa DOH nga magapadayon na ang pag-abot sa mga nagakaigo nga supplies ng COVID-19 vaccines kag mabakunahan naman ang aton sini mga minor de edad nga may mga comorbidity. Ina bilang may mga ginabatsyag sa ilalawas. Ina ginpabutyag man ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. No? Umpisahan ina, subong nga bulan sa October, di ba? Oktobre, ang pagpabakuna sa mga individual, sa mga kabataan na kaedad 12 tubtub 17 anyos, pero i-prioritize anay ang mga may ginabatsyag, ang mga may comorbidity, o kung anay may mga ginaantos na bilang balatian. Pero sunod sa iya, desisyon sa gihapon ina, sang Interagency Task Force or IATF on COVID-19. Kag sa aton man mga expert, hambal sang DOH, kung ano ang mga desisyon, amo ang masunod kay para man sa aton, safety kag kaluwasan, ilabi na sa aton mga kabataan. Okay, ano na nga pet sa subong, Tita Wilma? Pet sa 11 na, madasig ang pagligad sa mga inadlaw. Dali na lang ang All Souls kag All Saints Day. Gani sa karon pa lang iya ginapasiguro na gid sang aton Philippine National Police Chief, Police General Guillermo Elizar ang preparasyon para masiguro ang kaluwasan sang publiko sa maabot iya nga tigkalalag. Siling ni Eleazar, siling niya iya gid ginapaabot na siling niya ang aton mga Chief of Police makig-angot na timprano pa sa ilatag sa ka mga LGU or local government units para nga planuhan ang mga pagsulundan nga ipatuman sa mga
patio o sa mga sementeryo, sa mga patio, sa mga memorial parks, damo mga termo, no? Kag mga columbarium, ano mga columbarium, ina gina-displayhan sa mga ashes, sa mga urns, sa mga ginpang cremate na kay ti kabalugid kita subong pandemic. Panumdum pa ni Eleazar, kinahanglan mintinahon gid ang minimum health standards. Ilabi na gid nga tama pagkid kataas ang kaso ng pandemic sa karon. Nya tinahimo taman na gani last year, gani ginasiguro man niya nga matungdan man liwat sang aton mga kapulisan sang maayo ang ilatag sa ka mga responsibilidad sa panahon sang tigkalalag. Ti last year, sa atin man madumduman, pila man ka mga LGUs ang nagsira no, sang ila sini mga patio, November 1, kag 2, di ba? May ada gani nga makabisita lang, madumduman na ito last year, October 29, after October 29, hindi na kita makabisita sa patio, makabalik kita November 3, di ba? Dumduman nan. Ang iba naman nga mga memorial parks or ang iba naman nga mga patio, that time, nagpatuman mga visiting schedules nila para malikawan man ang pagginutok or pagdagsa sa mga tao nga nagabisita sa ila sini nga mga minatay. Okay. Kabalo ko, subong palang gaplano man kamo mo. Kundiin iya nahamtang ang inyong mga pinalangga sa kabuhi. Pero, ari, pagin pa sakit-sakit sa itong mga drivers naman, no, kay ti Lunes, subong buwas Martes, given na ginatawi, basta gani nga, saka na lang, nubo naman. Amo na siling sa matong mga drivers, kung nubo gani sinintimos, pero kung saka gani dako, tuod na. Kay nga, buwas ikapito na ikapito na iyang simana sang pagpasaka sa mga oil companies sang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Nag-announce pagwagi sila announcement siya, big time hike in pump prices of petroleum products. Ikapito nga kahigayunan. Ti amakin mo na. Ay, sakit katul na naman ang bagul. Ilabi na mga kalbo sa itong mga drivers, no? And then anyway, sa separate advisory, ang aging pagwang Chevron Philippines Incorporated or ang Caltex, kag ang Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Incorporated, nagpabutyag silang pasaka sila kada litro sang ilang mga produkto. Especially iya sa gasolina, 1.30 gidyang ipasaka. Bahamakin nyo yan. Sa diesel, 1.50 kada litro. Ang kerosene, 1.45. Ano na lang kita sini na? Ang iba naman, mag-implementan man sang pareho iya nga presyo. Ang iban nga mga kompanya. Kag maga-epekto ining pagsaka sang presyo sa mga oil sa produkto alas 6 buwas sa aga, Oktubre 12, para sa mga kompanya. Magluwas lang gid sa Caltex nga sila iya maunagid, mag-unagid sila sa pagpasaka sang presyo nila. Effective. Karon sa tungang gabi, alas 12:01, ang clean fuel. Okay. Ang iban pa gid nga mga oil companies, pareho man ang presyo nga ila sini ika-implementan. So, preparar pa mo ka na. Preparar, presentawe, ano pa ni amon i-preparar sa sini nga tion man, pa mo ka na, bala? Ay, oo. Ti amo na sila nga kung pwede naman lang natin lakat-lakato ninyo kaladtuan exercise. Kung pwede may bike, pwede na lang mag-bike. That's why makita natin damo ang ating mga bikers sa karon. Kadasing man sang aton oras. Anyway, alas 2:04 na Tita Wilma, enough na ina. Sa ato na dire mga kauturan sa inyo man, mga pagkinahanglan sa mga preska kag mga preska kag mga matahom nga bulak ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street, nahamtang ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede lang kamo dira magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. At dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Magkasabat dira si Maymay or si Tintin sa kinanglan ninyo iya nga mga bulak nga ina. Okay. Kag hindi man naton pagkalipatan mga produkto man sang Dr. Al.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw,
kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo ko Tita at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao. Alas 2, just 6, no? Padayon man si Tita Wilma, ang aton ay Dr. Pinoy Squalin Cup. Just si Ocho, pero oy, ang ato na panyawan elemental, ang ginapangita gid iya nga inug Justin Weve na si Tita Wilma magabasa na sang aton sulat sa sini nga hapon. Dali lang kay nalipat gid ako. Di sa ganun. Alas. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan.
Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang aton pagabasahon nga sulat sa siniiyang hapon, ginapadala ini sang isa ka asawa. Isa ka asawa, ginbayaan sang iya bana, ang iya palang mingitanan sa karon nagabaligya sang utan sa merkado. Kag siya si Carmen, no? Kag ang sulat nga ini ni Carmen nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio, ilabi na sa This Is My Life. Ako pareho sang iban, may inagihan man sa kabuhi. Masakit, kag tubtub subong, palamangkutanon ina sa akong tita. Ako gali si Carmen, ginbayaan sang akon bana, ginbaylo sa iban. Nga aamo sining akon kabuhi, Tita Wilma. Tama kapintas sang kapalaran. Ako nagabaligya sa mga utanon sa isa kadako nga merkado diri sa Bacolod. Inutangan ko ang akon kapital, pero hindi ko mabayaran tungod pigaw gid kaayo ang baligyaanay adlaw-adlaw. Kag kun kisa ang mabilin, nagakadunot na. Hindi ko na mabaligya. Tita Wilma, pareho sang akon namunuhan, ginbayaan ako sang akon bana tungod sa babayi. Gani subong, wala gid ako sang masaligan. Gintinguhaan ko nga mapadako ang amon 3 kakabataan. Ang kamagulangan ko mapisan mag-eskwela, pero nagmasakit siya. May pandemic pa subong, permi lang siya nagahilipion. May ara siya cysts sa iya wala nga dughan. Graduation pa naman antes nag-pandemic, tita. Pero wala siya nakatapos tungod damo siya absent. Ginabudlayan na gid ako. Kag kung kisa nagasulod sa akon paminsaron, nga daw ginsumpa ako iya sang kapalaran. Tungod pulos lang gid pag-antos ang akon inagihan. Isa pa, Tita Wilma, may masakit ang akon iloy. Kag tigulang na. Ako man ang nagabulig sa iya. Natingala ako, tita, kung nga aamo sining kabuhi ko. Natalupangdan ko man ang iban nga mga manugbaligya pareho ko sa mga utan, nga kadamo man sa mga nagabakal sa ila, pero sa akon nga akadyutay lang. Ano bala ining naabdan ko sa kabuhi? Buligi man ako, Tita Wilma, tagai man ako sang imo advice, para nga maumpaw-umpawan man ang akon balatyagon. Abi mo kon kaisa, ginapamensar ko na lang, nga tapuson ang akon kabuhi, ay hindi man. Diri lang ko to ba nga konsulat, ang nagatahod, Carmen, sang Bacolod. Sa imo, Carmen, una-una, maayong hapon kag madamo gin nga salamat. Basta mga amo ni mga istorya, madala ka sa imo balatyagon, matulo naman mantika ni tawe. But anyway, hindi, no? Hindi gid Carmen kay kinanglan mangin maisog kita na. Kinanglan mangin maisog kita sa mga pagtilaw nga nagaabot sa eton kabuhi. Kabalo ko ara ikaw sa imo radio subong nagapamati upod ang imo iloy. Salamat gid kag maayong hapon.
Nakapamangkot ikaw nga amusin ang imo kabuhi. Kung mag-focus lang ikaw sa palamangkutanon nga ina, nga apulos pag-antos ang akon inagihan, ang akon gina-eksperyensya, nagadugang ang kabudlay sa imo pagpanglakaton sa sining dutang luhaan. Pero tuod ginmanday, na? Tuod ginman. Masubo man ang kaundan sang imo sining sulat nga ginpadala sa akon, kay sulat ginman nimo gin-transfer ko di siya na nasubuan man ko sa imo problema, hamak mo na. Bayaan ka sang imo bana, na may bilin nga 3 ka kabataan, imo palangitan an baligyautan, inutangan mo pa. Do mo na bala, pagkatapos iluy mo, ikaw man ang nagabulig kang nagasuporta, pagkatapos may balatian pa. Do feeling mo daw wala ka na puwersa, daw ginalukdo mo ng bilog nga kalibutan, pati na ang kalangitan, madulaan ka gidman sang paglaom. Pero hindi sa nahambalan ni Tita Wilma, Inday Carmen. Tandaan mo, tagsa-tagsa sa aton, may krus nga ginapasaan diri sa kalibutan. Amo inang kabuhi sang tao. Tanan kita nagaagi sa nagkalain-lain nga mga pagtilaw. Nga kung magpadaog kita sa pagtilaw nga ina, madula man ang aton paglaom kag pagtuo sa mahal nga Dios. Pero hindi, no? Amo yung siling naton, kapit kita, kinanglan salig kita, pangamuyo kita. Sa tanan kaginutlo sang aton kabuhi, updo naton ang mahal nga Dios. Bisa nagatululagay ang imuluha, nagasakit ang imudughan sa imo maagyan adlaw-adlaw. Itugyan ina sa iya, Lord, buligi man ko sa pagpasan sini. Buligi man ko sa pagpangita sang paagi nga malampuwasan ko ini. Buligi ako sa pagpangita sang solusyon. Amo na bala, hindi kita magdula sang paglaom. Kay nga atandaan mo lang, Inday Carmen, mientras may may hangin pa kita nga ginahaklo sa aton ilong. Basta nagaginhawa pa kita, amula lang na, no? Basta nagaginhawa pa kita, tandaan mo lang, may paglaom pa kita sa sining kalibutan. Kaya nga, ang mga wala problema, inang ara ng mga 6 feet below the ground bala, di ba? Amo na silang mga wala problema. Pero kita nagakabuhi pa. Nagapadayon pa kita sa pag-atubang sang tanan nga mga pagtilaw. Buhi ikaw, buhi ako, buhi kita tanan. Gani, go, go. Padayon kita nga magapanglakaton sa sining kalibutan. Kag padayon kita nga magahakos ang tanan nga mga pagtilaw nga may kabakod kag bugos ang aton pagtuo kag pagsalig sa iya. Nga hindi niya kita pagpabayaan. Pasalamat ka, Carmen. Kaya despite sang imo sitwasyon, abi mo, makita naton, mabakod ka nga klase sang babae. Mabakod ka, kag mabakod man ang imo pagtuo sa mahal nga Dios. Pabakura pagkid ina. Kay kung tan-awon, ariho, hindi lang pagtuluka ang kaugalingon mo. Hindi pag-inkumparar ang kaugalingon mo sa iban. Kay nga kung ikumparar mong kaugalingon mo sa mas maayo ang sitwasyon kumparar sa imo, ang resulta, naluoy ka sa kaugalingon mo. Once gani mag self-pity ka, gahuyang ka, di mga negative ina nga mga dulumdumon. Pero kung ari ka diri sa maayo nga bahin, nga lantawon mo ang mga nagapangabuhi, nga pulo pareho sa imo, sobra pa sa imo, makasiling ka day, maswerte pagali ako. Kay kung tanaw naton, maswerte ikaw, ikumparar sa iban. Kompleto ka. Maayong imo panimuot, pamensaron, balatyagon, kompleto ang imo mga kamot kag tiil, mabaskog ang imo lawas, ikumparar sa iban nga may mga diferensya sa ila kaugalingon. Diba? Ang mga bulag naton nga mga kauturan, ang mga bungol naton nga mga kauturan, mga kumpol naton nga mga kauturan nga wala mga tiil, iba nagapakilimos na lang para ano? Mabuhi lang. Iba nagapatay-patay, nagaputoy-putoy sa pagtrabaho para ano? Para mabuhing ila pamilya. Pero ang balatyagon, malipayon,
malinong kag matawhay tungod nga upod nila si Lord sa tanan nga ginahimo nila, sa tanan nila nga pag-antos, di bala? Tandaan mo ini mga may diferensya kag nagahikahos, nagapaninguha nga makapadayon sa pagpanglakaton sa sininga kalibutan, mga huwaran ina, ikaw isa sa mga huwaran nga makabig naton. Kay nga ginagamit mo ang talento, regalo sang Ginoo sa imo. Ano ina? Ang pagbakas mo, ang kabakod mo, ang pagtuo mo, kag padayon mo nga panglakaton. Iban may mga talent. Ang mga nagapakilimos na ganimi, di ba? Sang wala pang pandemic, nagagitara sa higadalan para lang nga makakanta. Kuskus gitara kang magkanta, di ba? Iba na may mga silindron, mga madumduman ta, lamang nga mabuhi. Iba nagabaligya dulce sa dalan, sigarilyo para. Ti subong tungod pandemic, apektado man sila pero padayon sila nga nagapaninguha. So ikaw hindi kagin magdula sang paglaom. Ha? Kay kung lang tawon naton may ada pagidyaday, sobra-sobra sa imo. Kag mas masuwerte ikaw ikumparar sa ila. Simple lang gid ang kabuhi, Carmen. Kinanglan padayunon mo ang imo kaayo. Padayunon mo ang imo pagpaninguha. Padayunon mo ang imo kaalwan sa imo pamilya kag sa imo isig katao. May ara ka iya maayo nga kabubuton, matinlo nga kabubuton. Wala sang lamod iya nga kahisa sa imo isig kapareho. Dulaay na kung masilinga, mayo man to sila ya amon. Hindi ikaw ya magpadayon ka. No? Padayon na ang tanan. Ara si Lord, hindi ako pagpabayaan. Iban gani mabuhi nilang ang ila kabataan. Pagilan sa pagbulubaligya, hakwat ano nang napanawag nila nga inang hakwaton inang kwaon lang nilang stocks nga ibaligya nila pagtapos ibalik nila ginansyanan nila gamay-gamay para may dalawat pugas ka bakal sudan. They survive, di ba? Kapin pa ikaw, paamo ka na bala. Kapin pa ikaw nan. Padayon kita. Dulaon naton ang gamay nga palamangkutanon sa aton balatyagon, hindi naton pagkwestiyonon ang Ginoo. Kay tagsa-tagsa sa aton ginahatagan niya sang krus. Natagaan niya kita sa mga pagtilaw, nga kabalo kita. Ginhatag niya ina sa aton tungod masarangan naton ina. Kung nagaantos ka diri sa kalibutan, may katawhay kag kalipay, kahimayaan nga nagahulat sa imo. Di ba? Ay, feeling ko kulang ka lang gid sa pagpangamuyo. Pray, pray, pray. Magpangamuyo ka updang imo kabataan. Ang imo bata nga nagamasakit. Wala imposible sa mahal nga Dios. Todtuod, pati si Tita wala imposible. Upod sang bata mo nga nagamasakit ngayon na ipangamuyo ina. Iampo sa Ginoo. Kag tuytuyan ka mo kung paano ina mahatagan kasulbaran. Kag kung pwede ka mo makasimba kung Domingo, why not? Pero since nga may pandemic, kung sino lang ang mabaskog ang lawas, bisan ikaw, kay nami, gidya bala sa sulod sang simbahan, no? Lain gid. Bisan sa isa ka simana, pwede. Hugot nga pagpangamuyo, hugot sa balatyagon. Isa na ina. Kada ko nga bulig sa aton, kag tamdon gid sa mahal nga Dios ang aton, ginadangop sa iya. Pahilayo kita sa kapamakan, tagaan kita sa maay nga lawas, malawig pa nga kabuhi, kag sang aton kinahanglanon adlaw-adlaw. Yeah? Try mo, girl. Ululupod ka mo, sinanay mo, ikaw kag kabataan mo sa pagpangamuyo adlaw-adlaw. Especially karon nga bulan is Holy Rosary Month. Yes, ipetisyon ang inyo kaayuhan. Ululupod ka mo sa pagpangamuyo. Pasalamat sa mahal nga Dios adlaw-adlaw sa kabuhi nga ginahatag niya sa inyo, ginahatag niya sa aton, blessing nga ginahatag niya sa aton, problema nga ginahatag niya sa aton, kag paghatag kasulbaran sa aton man nga gina-experience nga kabudlay nga aton gina-encounter diri sa girl, ha? Okay, Carmen, pakabakod, nakita ko mabakod ikaw. So, kung mabakod ikaw, masarangan mo gid ini tanan. Salamat, Ged. Hindi bala Inday Cora Alvaran na makaya naton ina. Dira sa Eroreco. Well, anyway, thank you so much. Masarangan naton ina. Wala sang pagtilaw nga hindi naton masarangan basta magpakabakod lang kita. Ara ang mahal nga Dios nagatamod sa aton kag hindi niya kita pagpabayan sa adlaw-adlaw. God bless you, my dear Carmen.
kag ang pamilya mo man. So, salamat gid, Carmen, sa pag-share mo sina pag-istorya pa nagatululagay iyaluha, na. But anyway, ang Diyos may kaluoy. Tandaan mo na, wala imposible sa mata sang Diyos. Yari silang kapitik ya kung pagbuot sang Ginoo, pagbuot siya gid ina. Okay, Carmen ha, salamat gid kag sa iba naton din nga mga kauturan. Pwede niyo man ma-share ang inyo kabuhi, mga na encounter ninyo nga mga pagtilaw, problema, nakuha ninyo leksyon, naging inspirasyon para sa inyo. Kay ina makabig man sang iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa iton sa This is My Life adlaw-adlaw nga inspirasyon. Makuhaan man nila leksyon or magamit nila bilang palahinandigan sa adlaw-adlaw nila nga tanan nga pag ginawi paamo ka na bala tito. Itikituon man gid. Hindi bala? Oo. So sa girly, yes ka girly Alvadan man dira. Nanay Marit mayong hapon. Kag salamat gid sa inyo. Alas 2:36 Action Radio Philippine Standard Time. Ay, dali gid lang, na? Ang pinakabag-ong nga vitamin C, ang Life C, ha? The non-acidic and doctors recommended nga klase ng vitamin C. Ini ginhimo gamit ang vegetable capsule na utan out of mga utan nga capsule but sing madasig ni siya matunaw sa atong lawas, hindi pa mahapdi sa atong tiyan, kagilayon man nga mabatyagan ng epekto sini. Likaw pa sa nanari-sari nga mga infection, pareho sang ubo, sipon, trangkaso, tonsillitis, asma kag madamo pa nga posible dalasang mahuyang naton nga immune system. Tindi ta na mapasiut kinanglalan naton Life C, vitamin C. Tandaan lang, ang Life C mabakal ina sa mga life extension clinic. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya. Okay, manam yon ay si Tawe sang atong sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nagapud man sa intern online. Yes. Good afternoon. Wow, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Salamat gid. Annalyn Arante, all the way from Quezon City. Salamat mayong hapon dira sa inyo. Kamusta kunuday? Pa-shoutout sa pamilya Arante. Yes, kamusta lang dira sa inyo kag sa pamilya Nicolas man. Elmer Itonis Regalado, mayong hapon Tita Wilma Sugaton. From Letix Market, Fairview, Quezon City. Ga-monitor diri subong sa imo. Keep safe and God bless. Dira man sa inyo, sir. Thank you, kid. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe. Always God bless you and more power to AR Beam. Ma'am Elizabeth, si Sir Meleli Uligo, very happy kid. Ara siya online. Live watching from Bunny Cafe, Tangob. Tuto Philip Ken Alonsagay, kamusta na ikaw mayong hapon? Yes, Mami Diana Consolacion, happy birthday. Pamo ka na bala. Karon, tamiyaw ko lang paliyog, Vanessa Stormeo, Chinkiri Lagdono, Walamard, Alex Montesa. Thanks, kid. Kadamo na di sa ila. Ana Sinoro, gaulan naman da sa La Carlota. Kayo nagalangoy-langoy naman si Ana Sinoro. Good PM, Action Wilma, monitor lang dira sa may handumanan, mga taga-handumanan, dira man yung hapon lang. From Rufino Ira Gabino. Diding Alojamiento, mayong hapon, Tita Wilma. Yes, Lester Ray Benitez, good afternoon, Action Wilma. Keep safe, everyone. Thank you, Gid. Kamo haluman. Mila Aluvera Duresa Hanson or Janson, mayong hapon sa imo. At Kim Iriman, good afternoon. Mayong hapon, Tita We, monitor lang kami dari from Murcia. Sa mga taga Murcia, dira mayong hapon and keep safe man. Halin kay at Kim Iriman. Home Lumina, gawpon man sa aton live. In the Ronnie Rihida Trava, yes, thank you, kid. Ngayong hapon ko na miswe. Happy Monday, Tita We. Ga-monitor lang kami diri ni Daddy Janice kag Tatay Teddy Rihida. Thanks, Gid. Ay, kamusta lang dira? Tuto Jen, kamusta lang mayong hapon lang dira sa inyo. Okay, hindi, Rona, salamat, Gid. Fer Villaflor Colimbo. Soltero pa ko.
This is my life na ini. Pa-shout out, Tita We. Yes, thank you so much. Mila Aluvera Doresa, damo-damo gina. Ba, damo-damo gina ko, no? Mary Vera, good PM action we. Yes, thank you, kid. Kag, sa iluhan ko diri sa piya, kay damo pagidao. Mayong hapon, ada si Hinidino Cadiz. Jean, good afternoon. Mayong hapon, keep safe always. Thank you, kid. Gerald Santander Garcia, mayong hapon, watching Barangay 40, Bacolod City. Sa mga taga Barangay 40, shout out lang da. Kamusta lang dira sa inyo kag maayong hapon. Good afternoon, Tita We. Watching live from La Carlota, Tamiao Kulinde family, Juan kag Talde family. Thank you, kid. Kag more power. God bless. Romeo Alisbo Talde. Okay. Yes, may reaction there is in the Ron, na? Mayong hapon tawi kag sa sender, na si Carmen. May gamay lang nga advice. Basahon ko lang ni karon sa radyo, kay sa radyo lang na siya gapamati, wala siya online. Lito si Condes, hello Tito Wams watching from Riyadh. May God bless us always. Thank you, good Lito. Kag John Acosta, hi Tito Wilma. Good PM monitor lang ko di. Condolences sa imo dyan, ha? Sorry, Ged, no? Okay. Virgie Alpinda. Salamat, Ged. Mayong hapon. Siling ni Inder Virgie. Siling niya. Happy Monday. Bautan ni hindi man ko ka-monitor. Maayo lang. Wala. Nagapatay-patay si Neko diri sa Selen Homes. Tita We. Yes, kay kaina kapilagi na gani. Amo na nga naglupad man ako. Paamo ka na bala. Patay-patay si Neko diri sa Selen Homes. Tita We. Happy man mga apo ko ba? Semteng gahulat sang ilas ni horoscope. Well, anyway, thank you, kid. Na? Stay healthy always, Tito We, and God bless you and more power. Okay, salamat, kid. Na? And your family. Okay, salamat, kid. Tamyaw lang paliyog Vanessa Stormay, Eugene Kirilog doon na wala more, and Alex Montesa. Yes, sir, Meleli, salamat, kid. Na? Okay. Elmer Istores. Yes, nabasa ko na nakaina. Ami Rivera, Ma'am Ami Rivera, good afternoon. Kay Fer, okay. Tia Kim. Lester Ray Benitez, yes, thank you man. Kay Diding Alajamiento. Good, mayong hapon, action Tito Wilma. Ana Sinoro, grabe ang ulan, wala untat, brown out pa, oo. Paamo ka na, magkakumpurmi ka na lang yung balata, well. John Serna, sending hugs, thanks, Gid. Okay, thanks for the likes and share, no? John Serna, mayong hapon tawe kay sa tanan. Sherwin Ramos, good afternoon, Action Radio, no? Relax lang kamo pag may time karon, balikan ta kamo, relax lang. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon. Standard Time, alas 2:47 na. Aton pagbasa sang horoscope sa karon iyang hapon, pero dali lang gitawi. Mayong hapon dira kay Girom kag kay Ruming Dinoy. Sa inyo dira, Tutoy James. Sa ito naman tag sa ka-horoscope, karon iyang adlaw, Lunes, Oktobre 11, tuig 2021, tan-awon tabi kung may buga pa ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Di kabalo pa ko magkanta. Happy birthday kay Action Lord Jan Diaz. Jan, happy birthday sa isa sa amon mga anak diri sa Action Radio. Ha? Happy birthday, salamat gid. Well, kami pa salamat kay Ti. Libre amon pagkaon halin sa agas na maghapon. May gabi pa na karon. Toto, Jan, Action Jan Diaz. Happy birthday. Of course, kay Mami Diana Consolation, happy birthday man. Kay Milky Esporsado, happy birthday. Kadamo sa ila nag-celebrate sang ila birthday today. Dira man kay Tuki Binet sa may Habhab Street sa Purok Magbinuligay. Happy birthday, Toki! Kay Toki Binet halin kay Nanay Man, halin kay Nanay Lina, kay Tatay Mando halin sa amon tanan. Happy birthday to you. Kay Roland Chukadin, happy birthday man. Ay, Berlay! Kay Berlay Pabila, aluhado, happy birthday. Kadamo gid sa ila. So sa inyo tanan nga nagasaulog sa inyo birthday today, happy birthday and God bless you more. Ina lang gid ba hambal ni Tita Wilma. Stay safe always and healthy. Alas 2:49 na Action Radio Philippine Standard Time, tuod na giniyatawi. Para sa ito na horoscope karon nga adlaw una ito ng zodiac sign nga Libra, na ang mga Libra na tao Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Mga Libra pamati. Mahibaluan mo karon nga adlaw ang direksyon sang gusto mo iya himuon. Kag gusto mo usuyon nga klase sang banas. Kay nga dira ikaw magkaumpisa sa pagpangamuyo para nga mahatagan katumanan ang imo mga handom. Kagabi mo pasugtan ang kung kaya pa lang sang powers mo, pasugtan mong ginapangabay sang isa ka palangga mo sa kabuhi basta masarangan mo lang. Kung pwede karon nga adlaw,
magpakatawhay ikaw sa tanan nga tion. But big day na. Maswati mo nga mga numero, Libra, 15, 35, 21, kag 45. Crimson red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang mga Scorpio naman, abi mo, ang imo kahadlok nga mabatsyagan, amo inang magaserbi mo nga gabay sa imo himuon na nga dapat kung ano man yan ang imo mas himuon mo pagidugang nga paghalong. Kag hindi ka dapat madulaan sang paglaom, Scorpio. Maswati mo nga mga numero 36, Justice 6, 26, kag 10. Cloud white is your lucky color. Okay, siling ni Alex Montes at Tita Wilma, ari lang ko diga monitor sa imo programa, palihog na lang ko tamyaw sa ila na sa kay Star, kay Ma'am Star, Mayor Doc Matt with Ma'am Chinky Dilagdon. Salamat kida. Okay, Tuto Alex, salamat kida. Na? Kaga magluwas sina, di nakita Tita West Scorpio, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman ni taon Nobyembre 23 to Disyembre 21. Abi mo bala Sagittarian, kadamo sang malipay karon nga adlaw kay nga abaw magalaton sa ilang imo aura subong nga nagayuhom lamang. Also, kag daw malipayon ikaw subong adlaw. Pero abi mo bala Sagittarius sa imo horoscope, kinahanglan antes ka man magpati sang mga ginadulduhol dira nga istorya sa imo, kinahanglan usisaon mugid-anay ang tanan antes mo patihan, paamo ka na bala. Okay, maswati mo nga mga numero, 11, 14, 36, kag 23. Orange is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubto Binero, Justin Webby, baw happy, subong adlaw ang mga Capricorn. Kay nga happy ikaw tungod amat-amat mo na nga mabakal ang imo ginadumtan nga balaklon. Baw. Pero kinanglan planuhon mo gid sang maayo nga hindi man masakripisyo ang iban nga bagay. Mga maswati mo ninyo nga numero Capricorn, 36, 15, 44 kag 22. Lavender is your lucky color. Aquarius, yung mga Aquarius naman, Enero 20 to Pebrero 18, ang appreciation lang ang tawag or ang imo bala pagdayaw na sa imo isig ka pareho, amo inay maka-attract sang maayo kang makatag sa imo kalipay nga klase sang oportunidad sa kabuhi. Pero Aquarius, kung ginakapoy ka, magpahuway ka man suno sa imo horoscope, ha? Kinahanglan yaman ang magpahuway. Maswati mo nga mga numero 32, 26, 35 kag 12. Cyan blue is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero, Justin Webby, tubtub Marso 20. Abi mo, may kinahanglanon ikaw. No? May ara ikaw kinahanglanon, pero hindi ka dapat magproblema. Kay nga, may magasabat sina. May donor para dira. Wow! Yan, hindi ka dapat iya madulaan paglaom, Pisces. 47, 16, 23, kag 48, mga maswerte mo nga numero. Magenta red is your lucky color. Diretso ko na lang kamo ni Tita Will. Mga Aries, ang mga Aries naman, Marso 29, tubtob, Abril, Justin 9. Aries, ang imo connection sa imo isig kapareho, abi mo ang connection mo ina may healing effect ina para sa imo, di ba? Idi wow pa mo ka na, pero hindi ka lang magpaabuso sa iban. Halungan mo man ang imo health suno sa imo horoscope. Mga maswati mo nga numero 36, 47, 53, kag 12. Sandal brown is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20, ang pagpa-improve mo sa kaugalingon mo nga ikasarang, masarangan mo gina, kung masarangan mo himuan na, kaya amo inamangin rason para mag-ayuhan ikaw sa imo trabaho. 29:45 Justice Shati kag 37, mga maswerte mo nga numero, purple is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob
Mayo tubtob. Hunyo 21. Yes, Gemini. Subong mahibaluan mo ang ang kaayuhan sang imo pagpaambit sang imo kabalaka kag pagpalangga sa iban. Ginabalikan nila ikaw. Pero Gemini, may isa pa din nga ginhambal ang imo horoscope. Umpisahan mo man nga mag-save. O, maswerte mo nga mga numero 47, 32, 39, kag 12. Mango orange is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, abaw, ariho. Ang mga words sa song or sa kanta, lyrics, bot silingon sina. Ang mga lyrics sa kanta, Cancer, may kalakip ina nga balatyagon or emosyon na kag amoy ina ang makapush sa imo or makatulod sa imo to give another chance for love. Ay, hindi man pag-isirang kaugalingon mo sa ginatawag love ay. Cancer, maswerte mo nga mga numero 13, 47, 12, kag 23. Sapphire blue is your lucky color. Yes, Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ang imo balatyagon, among magapangibabaw karon nga adlaw, pero kinalan kontrolon mo para wala man ikaw hinulsulan sa ulihi. Leo, be happy suno sa imo horoscope. 22, 40, 56, kag 12, mga maswati mga numero. Sa Teen White is your lucky color. Yes, Virgo, katipusan natin nga zodiac sign, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Abi mo bala, Virgo, karon nga adlaw, ka very strong gid sang balatyagon mo sa ginatawag kaakig mo. So, amo na ning tion nga i-consume mo sang dako ang imo energy nga makontrol mo ina. Kung pwede chill lang para wala problema. Virgo, mga maswati mo nga numero 5, 29, 48, kag 16. Pine green is your lucky color. Nabatian na ito na nga itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Bawat Kore ka gitawe. Selina Senora, kore ka gitawe. Thank you for your inspiring advice to your letter sender. Okay, lipatan ko magbasa sa inyong mga reactions, no? But anyway, okay lang na siya. Siling naman ni Julie Melitado Patrimonio. Hello, Tita Wet. Thank you for your inspiring advice to your letter sender. Okay. Maria Teresa Halfelinia, mayong hapon, Tita Wilma, watching live. Yes, thank you, kid. Gerald Santander Garcia, yes, salamat, kid. Kagang hambal, di ba lang kaina ni Inday Rona, sila mayong hapon tawe kag sa sender, may gamay lang gid nga advice sa kay Carmen. Hindi na paghihatag ni Lord. Kung hindi mo makaya, basta ara lang sa iya sa tanan nga oras, makaya mo na. Agwigig ko daday, no? Kaysa akon sobrang nga pagtilaw, isa man ko ka breast cancer survival, saligid kay Lord and be strong. Okay, nabatian mo na, Inday Carmen. Hindi relay ko pag ina kay Inday Carmen, Inday Rons. Anyway, thank you, kid. Napaamo ka man na bala, na? Mayong hapon lang dira. Ara siya, dali lang, gid. Alex Montesa, yes, so, sir, thank you, gid. Ada man si Alma po, posesyon, Gonzales, salamat, gid, kag maayong hapon sa imo, na. Ada Canada, nugay na ko dagani. Salamat, gid, sa imo. Fair, salamat, mine. Kag, Tito We, Miss Ems Eboso, thanks for the love. Salamat, gid. Kag Diyan ako, Virgil Pinda, yes, Vic Ablin, salamat man. Gloria Namo Membalos,
Salamat kay Juvie Monares. Thank you kay Romel Vicente. Salamat man. Precious Heart. Thank you, kid. Yes, Miss Dahlia sa thanks guide na siya ka. Amugi na siya. That's the reality. Kim Yap, thank you, kid. Kag Theodore Chavez, good afternoon. Lisa Montecastro or Liza Montecastro Narciso, mayong hapon man. Kay Fernie Espaniola, no? Martin Gonzalez, kay Eleanor Rigby, Agravante, no? Noel or Ronel Aguyong. Ed Marquelita, good afternoon. Salamat man kay JVL Lontayaw. Okay, relax lang ama. Relax lang kay salamat gid sa inyo ha. Okay, Tita We. Pagali sa MJ Haneo. Hello, ma'am. Tamya ko si Ilong kag Bulag gali. Okay. Thank you, kid. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community Sa Radio Philippine Standard Time, sa sinigabahin, opdianay ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo sa ngaton Orasyo Imperata baytok sa COVID-19. Okay. Kung nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi.
Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma, kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagkapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pagulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. So, salamat, kid. Kadasig man sang aton oras paroti, wala na si Tita Wilma sang mahimo ti una sang aton sinipag paalam sa inyo sa siniya nga hapon sa This Is My Life. Pero ang tisman sa aton sini Christmas countdown, we only have 75 days before Christmas Day and 82 days before New Year. Mayong nga po lang na kay Romela, pamanday, kayuhang pamanday na to, ha? Kay Sir Felipe Moncatar, mayong hapon kay na Jocelyn. Madang Perla, kay inday may salamat man sa inyo, Nining Malukag Tuto Larry. Thank you so much. Alas 3:08 na si Tita Wilma magapaalam. Pero syempre, Tita Wilma, nga itong Bible verse of the day nga ibilin sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Halin sa Joel, chapter 2, verse 12. Even now, declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting and weeping and mourning. I can't say goodbye. Was na naman, standby sa matawang mga drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Without you, I would die. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita,